Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you.
for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayo kag malipayon nga bagong adlaw sa aton tanan, mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Magpalapit kita nga may pagsalig sa Dios, ama nughatag sang grasya. Agod mabaton naton ang kaluoy kag paagi sa iya grasya, mabaton man naton ang bulig sa nagakaigo nga tion. Ilabi na gid ang bugay nga aton gid kinahanglan subong adlaw. Ang mga intensyon sang aton tagpalamati. Magpadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Aton man karon kinasaulog ang kapiestahan ni San Marcelino kag San Pedro, mga martires. Amo ini sila ang mga santos nga nagdaog paagi sa dugo sang kordero. Ginpasulabi nila ang pagpanginmatay sang ila kaugalingon nga kabuhi. Gani nagahari sila tubtubsan o upod kay Kristo. Alleluia. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, kabay nga mailog namon ang sulonda ni San Marcelino kag San Pedro, mga martires, kag mabuligan kami paagi sa ila pagampo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, na nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 17, versikulo 20, tubtob 26. Nagapagambuyo ako hindi lamang para sa ila, kundi para man sa mga ragatuo sa akon, paagi sa ila mga pulong. Kabay nga sila nga tanan mangin isa, subo nga ikaw o amay, iyari sa akon, kag ako, iyara sa imo. Kabay nga sila maging isa sa aton. Agud ang kalibutan magatuo, nga ikaw nagpadala sa akon. Ginhatag ko sa ila ang himaya nga ginhatag mo man sa akon. Agud sila maging isa, subo nga kita isa. Ako yara sa ila kag ikaw, yari sa akon. Agud nga maging himpit sila sa paghiusa. Kag ang kalibutan, makahibalo nga ginpadala mo ako, kag ginhigugma mo sila, subong sa paghigugma mo sa akon. Amay, kay ginhatag mo sila sa akon, luyag ko nga sila mangin kaupod nakon, bisan diin ako kag makita nila ang akon himaya, nga ginhatag mo sa akon. Kay ikaw naghigugma sa akon, sa wala pa matukod ang kalibutan. O mataro nga amay, ang kalibutan wala makakilala sa imo. Apang ako nakakilala sa imo. Kag ini sila, nakahibalo nga ikaw nagpadala sa akon. Ginpakilala ko ang imo ngalan sa ila. Kag padayunon ko ang pagpakilala sini. Agud ang paghigugma mo sa akon, manginyara sa ila. Kag ako man, mangindira sa ila. Ang ebanghelyo nga bag-o lang nato nabatian sa gihapon nagasaysay ini sang kasugpon sang priestly prayer ni Jesus. Ang pangamuyo sang pagkapari ni Jesus.
Sa bahin sang pagkaisa sa Dios, nga amuman ang paghiliusa sa tagsa-tagsa. Si Jesus nagapauswag sang paghiusa sa iya mga gintutunan. Iya ginahandom ang matudtuod nga paghiliusa, pagululupod, kag pagpakigambit, agud mangin malapit kita sa isa kag isa. Yara ang pagsalig ni Jesus sa Amay. Nagahambal siya na hanungod sa Amay, kag nagahimo sang tanan nga bagay suno sa iya kabubuton. Si Jesus nagaampo paagi sa pagtuytoy kag pagatipan sang Amay. Paano bala ang pagpakig-isa sa Dios? Kinahanglan nagahambal kita sa mga bagay nga nahamutan sang Amay, kag nagabuhat sang nagakaigo nga hilikuton agud mangintakos sa iya atubangan. Kag kinahanglan man ang aton kabuhi angot kag may relasyon sa iya kabubuton. Kagkon paano man bala ang pagpakig-isa naton sa aton isig katawo? Kita nagahiliusa bilang isa kakatilingban sang tawo, hindi lamang sa ngalan. Kung di, mga tawo sa isa kakatilingban bilang sumulunod ni Jesus. May relasyon kita sa isa kag isa, hindi sa dugo, kung di sa pagululutod sa ngalan sang grasya nga aton nabaton sa pagbunyag. Gani hindi kita dapat magmaiya-iyahon, kung di maghugpong kag magpaambitanay sa isa kag isa. Aton ginapaambit ang anuman nga kadalagan o kon kabugat sa aton mga utod, tungod nagakabuhi kita bilang isa lamang kakatilingban. Ini among handom sang Amay para gid sa aton, tungod isa lamang ang aton padulungan, kag isa lamang ang aton puluyan didto sa langit. Iya man ginahandom nga kita tanan magabalik didto sa duog nga gintigana niya sa aton. Nagapanglakaton kita padulong sa Amay nga hindi nagaisahanon kung di ululupod bilang katilingban. Aton takpan ining aton refleksyon sa isa kapangamuyo. O Ginoong Hesus, nga gingikanan sang kabuhi kag kaayuhan, nagapangamuyo kami nga hugpungon mo kami tanan, kundiin man kami nagatrabaho kag nagaalagad. Paagi sa imo pagtuytoy kag grasya, ipaiway mo kami sa pagkahisa kag anuman nga pagpabugal. Sa baylo, amon ginapangayo nga himuon mo kami nga mag-alagad nga may pagpaubos, pagpaambitanay, magluntad ang paghidait kag paghigugmaanay nga may pagkabalaka sa isa kag isa. Inatanan o Dios amon ginapangayo bilang isa ka katilingban nga may paghiliusa kag pag-ululutod sa ngalan sang imo anak kag amon utod nga si Hesukristo. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Bombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic. Processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 8 minutos na lang nabilin. Magadangat na kita sa tak ng alas 5 sang aga. Mayong aga diri sa aton sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Welcome na sa aton nga pagpalayag sang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sa Webes, patsa 2 sa bulan sang Hunyo sininga tuig 2022 sa subong nga aga. Ako naman ang inyong main kaupod, Bombo Zaldi Foro the Second. Una kita naman ang pag-aupdan sa aton nga Bombo Patrol Reporter sa subong nga aga, si Bombo Carla May Defensor. Kakaroon naton tanay katuan ng aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal mga kabombo. May ara naman nga nagluntad nga shooting incident kagabi sa bahin niya sang Purok Progreso, Barangay Pahanukoy diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Ibaluon na naton dugay-dugay kay Bombo Carla May Defensor kung sa diin niya ginaligar nga mayara sang duha ka biktima. Santo diri sa initial naton nga impormasyon, ang mga biktima ginkilala kanday Michael Jupita, isa ka 28 anyos, kag si Jemar Berha mga kabombo. Ibaloon na naton dugay-dugay no kay Bombo Carla May Defensor kung ano ang natabo nga nagluntad ining shooting incident kag kun mayara balasang natumod na mga kabombo nga mga suspetsado. Samtang sa iban pa naton nga mga balita mga kabombo, ti kagabi no mayara sang nagluntad naman nga ginaaligar abduction incident diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Sa bahin niya sang Barangay 40 sa Adelpa Street mga kabombo. Ti apang iyain ang natabo nga abduction incident sang aga nga nagluntad ti kagabi nakit-an to no ang salakyan mga alas 6 sang gabi sa bahin niya sang Barangay Kabug. Ti alas 8 sang gabi mga kabombo ang biktima no ti ang biktima sa abduction nga ginkilala kay Ricky Von Apuhin, isa ka 34 anyos. Ini siya mga kabombo, residente sa Barangay Kabug, Bacolod City. Mga kabombo, isa ni siya ka sports organizer.
ginpahayag man gani ni Police Major Leo Estopa sa station commander sa Bacolod Police Station 6 nga ti ini siya yang trabaho asikaso bala sa mga sa bahin sa nga basketball o kon sa mga billiards nga mga pustaanay. Sama na sa karon sa anggulo nga ginalantaw no nga mahimo nga tugas ang pag-abdak sa iya bango dira sa iyang trabaho kay dalagko man nga balor ang iyang ginauyatan. Magluwas dira mga kabombo ti alas 8 kagabi no santo sa pahayag ni Major Estopa nga ini siya nakakontak sa iyang pamilya, nagtawag siya pinaagi sa cellphone, nga ginhulam niya lang sa isa ka taxi driver nga siya ang ginuwigit lang dito sa Bago City Cemetery. Ang pahayag no atong si ang biktima mga kabombo nga si Ricky Jan Apuhin tigin pahayag ni siya tigin abdak siya ginsulod sa sang-apat ka mga persona sa isa ka salakyan mga kabombo ti nakatabo na gintabuna ng iyang mata wala niya makita apang sangin pamangkot man siya ti sa karon no aran siya sa state of shock suno pa sa hepe ti hambal niya wala man siya kuno may nakita nga armas luthang. Nagpahayag man ini nga gin-question siya sa ngaran na sa sulod sang salakyan no nahanungod sa isa ka persona may ginlawag siya nga pangalan sang isa ka lalaki nga ginpamangkot siya kung ano niya kakilala kag kung ano ang ilang nga relasyon apang ti wala pa ginpalayag no ni Sir Estopa kung sinuon siya ang lalaki kaya suno gani diri kabahin panasang ilang nga pag-iimbestigaran bilang dugang yang detalye no ako na agud nga matumod ang motibo sang nasambit nga krimen. Di bangod ya sa hindi pa siya maistorya kaya ra pa siya sa state of shock medyo gamay pa lang ang impormasyon na makuha sa iya ambal ni Sir Estopa ti padayon ba nila nga gina-checkar no ang CCTV footage nga nakita ano kung paano ni siya ginabdak kag ang salakyan nga ginsakyan sa iya mga kabombo. Samtang sa iban pa naton nga mga balita ti ginpahayag naman ni nagpagwa sa executive order si Governor Bong Lacson, executive order number 22-25 nga naga-extend sang alert level 1 status sang syudad sang Sagay, Victorias kag La Carlota kasubong man sang Banwa sang Ibi Magalona, Pulupandan kag Candoni. Samtang nagapibilin gihapon sa alert level 2 ang nabilin nga mga bahin sang probinsya. Ini siya ang executive order 22-25 magadugay magasugod no Hunyo 1 tubtob Hunyo 15. Kalakip man syempre dira sa executive order ang paglift na sang curfew hours kay madumduman nato ng curfew hours sa probinsya ginlift Hunyo 1 kahapon effective kahapon mga kabombo. Tiyan mo na no sa karon ang nagapabilin although ginbanumduman na no sang provincial government nga nagapabilin gihapon niya ang curfew sa mga LGU sa mga syudad sa mga banwa kung sa diin niya ti mayara sila yung mga nauna na nga ordinansa na hanungod dira sa mga curfew for minors. Amo man ang ginpatuman diri sa aton sa syudad sa Bacolod no kung pandumduman naton nga ara na nga daan ng kabahin na sang ordinansa sang syudad inang curfew for minors apang ti wala lang na implementar wala lang nasapak sa nakaligad bangod sa pag-atubang sa nanaritsari nga mga ginaasikaso sang aton nga mga kapulisan. Madumduman naton nga matapos lang to sang riot dito yung nagluntad sa Bacolod City Government Center grounds ti bangod sa to ti nabuksan liwat sa aton nga mga kapulisan ang ina nga insidente liwat naman mga kabombo nga ti ginpasanyog kon ginmando sa mga police station salin sa police station 1 to police station 10 nga huguton pang pagpatuman sang curfew sa mga kabataan. Samtang sa piyak nga bahin ang nagdangat na no sa kapin 6.8 million pesos
ang balor sang suspected shabu nga nakumpiskar sa 42 tanan kay mga drug bypass operation nga ginpatigayon sa akon nga ginoperar sa Bacolod City Police Office akon BCPO sa bilog nga bulan sang Mayo mga kabombo. Madumduman naton makapila ka beses man nga nakakuha na sang mga nakakonfiscate sang minilyon nga balor sang suspected shabu ang aton nga mga kapulisan diri sa BCPO sini nga bulan lang sang Mayo mga kabombo. Nagasagunson ang mga drug personalities nga nakadakpan diri sa aton nga probinsya humalin pa sa nakaligad nga bulan sang Marso, Abril, Mayo mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 1 minutos na nakaliyad sa taknang alas 5 sang aga. Karon katuan naman nato no ang aton nga patrol si Bombo Carla May Defensor nahanungod naman diri sa aton nga impormasyon nagaluntad nga shooting incident sa barangay Pahanukoy, syudad sa Bacolod kagabi kung sa diin may ara sang ginaaligar duha ka mga persona nga tiruhan kag may ara sang amuna no nga pilason ti baluon naton kung ano ning ilang mga kahimtangan mga kabombo sa kay Bombo Carla May Defensor yara sa piya kalinya. Bombo Carla, please come in. Yes, Bobo Zalde, tidiri naman kita no sa nagaluntad nga shooting incident sa may area sa Puro Progreso, Barangay Sumag, Bombo Zalde. So sa initial naton nga impormasyon, duwa diri ang pilason sa nagaluntad nga shooting incident Bombo Zalde kag sa subong tihibalo ako na sa subong wala pagkikita sa final gid na kung ano ang status ni sa duwa ka mga biktima Bombo Zalde no initial naton information is pilason ang duwa ka mga biktima Bombo Zalde. Sa initial ay ini sila tinagasakay ining duwa ka mga biktima sa motorsiklo Bombo Zalde sa hinali na lang nga na tiro ining duwa ka mga biktima Bombo Zalde. So nagluntad ini sa isa ka dakalan-an Bombo Zalde no sa may dira sa may area sa barangay Sumag ining kalan-an nga ni Bombo Zalde amo ni ang nagligad nga nasunog kung sa may area sang Orlidos Grill and Bar Bombo Zalde. So amo ni karon nga aton sini nga hibaloon kung ano gid ang rason kung agin na tiro ining duwa ka mga biktima Bombo Zalde nga pilason. So amo pa lang naton sining initial no laboton ini naton karon ang kapulisan sang Police Station 9 kag hibaloon kung ano ini ang mga suspetsado kung ano ini ang suspetsado kung pila ka bilog ang suspetsado sa nagluntad nga shooting incident Bombo Zalde. Ti daw nagamatamat naman Bombo Carla ang balik sa mga nilutahanganay diri sa aton nga syudad ti sa karon mo na pilason pa lang ibaloon pa na nato ng sitwasyon silang duha ka mga natiruhan kag base bala Bombo Carla magparehas naman sa mga nakaligad to nga mga insidente nga ginaaligar nga mistaken identity. Amo gid gani Bombo Zalde no ti amo ni karon nga aton sili nga hibaloon sa kapulisan sa Police Station 9 kung paano gid bala no kay mo pala ni aton initial no nga gintiro ining duwa ka mga biktima duwa ka lalaki ni nga biktima Bombo Zalde kag confirman kung taga diin ining duwa ka mga biktima kag kung ano ini ang background sa mga biktima Bombo Zalde. Yes, Bombo Zalde. So diri kita sa update ini no sa nagaluntad nga abduction Bombo Zalde kag sa diri no kagabi na ibaluan na naton nga nakabalik na iniya no ang biktima Bombo Zalde. So ginpaidalom sa psychiatric examination ang sports game agent nga ginaligar ginabduct sa Adelpha Street, Barangay 40, Bacolod City, Miyerkules ang kaagahon kag ginbilin ini siya sa Bago City Cemetery, Bombo Zalde. Susunod kay Police Major Leo Estopa, nakitaan ang salakyan sa biktima nga si Ricky Von Apukin, 34 anyos, sa Barangay Kabug, Bacolod City, pasado alas 6 Miyerkules ang gabi Bombo Zalde.
sa Iloy sa nga biktima nga si Rosalina Apuhin nahimos ini nga wala na samaran ang iya nga bata apang naubos gid ang dala sini nga kwarta. Bombo Zalde madumduman nga santo sa CCTV footage nga gin-request sa DRDC building ginkuha ang biktima sang 4 ka wala pa makilalaan nga mga persona nga nanaog gikan sa isa ka maroon nga Toyota Innova Bombo Zalde nga wala sang plate number. Ang wala makilalaan nga mga lalaki nga nagkuha sa biktima ang nagasuksok sang sweatshirt nga may hood kag naga face mask. Bombo Zalde pahayag ni Police Major Estopa nga sa karon niya yara pa sa state of shock ang biktima gani wala pa nila napadalman nga ang pagkuha pagin sa informasyon sa biktima. Bombo Zalde. So nahibaluan nga matapos ang una nga masapuan ang salakyan sa biktima mga alas 8 sang gabi. Bombo Zalde nagtawag ini sa iya nga live-in partner kag ginsugid nga siya ginbilin sa Bago City Cemetery. Bombo Zalde apang ginkuha ang iya sini nga singsing, wallet kag cellphone. So naghulam na lang ini sa ang sang cellphone sa taxi driver agud nga makontak ang iya sini nga pamilya. Bombo Zalde. So ginalantaw man sa mga kapulisan ang posibilidad nga may kaangtanan ini sa iya nga obra bilang isa ka sports game agent. Bombo Zalde. So mayari kita diri no kabahin sa pahayag ni Police Major Leo Estopa aton pamatian. Ang aton ning action taken sa kay ni nga may nag-inform diri sa aton sa police station ang around 7 o'clock or 7:30 na may isa ni kasalakyan nga dito na recover sa along National Economic Road sa may Sumag area. Kaga dilayon nato naging kadtuan ini upod man nato na investigator kag nag-coordinate kita sa family sang victim. Positively identify nga mo tong iya salakyan ang Hyundai na black. Kag araman ang himata sa aton nga biktima kag around mga 7:30 or 8 nagpanawag ang victim sa iyang live-in partner nga ato lang siya sa unhan kay nagsakay na sa taxi from Bago City Cemetery kay dito siya ginbidin sa mga wala pa nakilala ng mga persona kag nakapangayo sa bulig bagi man sa pagulam sa cellphone sa taxi driver. Moto dayon na locate naton ang victim along ni sa dalan man pakadto sa Kabog area sa may Dica Homes. Anong rason nga ginkuha sa siya pati masuspect sa initial nga sa aton nga pag-investigar man ang aton nga victim hindi man mahambal kung ano gid ang rason. Aton nang ginapadalman naton ang iyaman nga sa iyang obra as sports game agent amo ni sa mga pustanay ni sa example sa basketball dagko ni pustanay man gali nila kag sa mga billiards. Initial naman kita na mag-istorya sa iya kay ara pa sa state of trauma kaya undergo naman sa kintawgan tas ang first aid para ma-check man niya nakakalawasan. So far wala man siya sustained injuries to cemetery. Diyon nga kapangitan isa diyon sang isa ka taxi mo tugin sakyan niya going dito sa may possible may ara sa sakyan ora mo dito sa sakyan kay na ang na-mention sa aton to yasang apat to ka unidentified persons. Ano nga nakuha siya kuno sir? Ang nakuha ni siya according siya may singsing niya wallet kag cellphone. Hindi siya sir drug related. Hindi pa kita kambal ni kung drug related ni ang insidente. So far, ipakita sa under investigation to man kay amo nang ginano to man ang willingness man sa aton nga victim nga maghatag sa mga information. Sila sa sir ka oras yung nag-optimize ang iyang doctors? Around kay na to pag 5:40 or 6 o'clock dira na kag mga around 6 o'clock or 6:30 ni siya na gin-release dira sa may
bago cemetery dara sa ginbuyan according ni siya. So, posible anong motibo, sir? Hold up, robbery, or nana? Hindi man kita maka-conclude pagid kay nga mo na ginakuha tagig ang side man sang victim pa. CCTV footages kita kagay sa pang ang person of interest naton amo ni ang ipadalman pa ni naton ang regards ni sa aton nga investigation nga anta sa time anay na makapa ano sana kay sa state of trauma or shock kaga kabay pang according ni siya sa before sa pagsakaya na tabunan na ng iyang mata kag hindi iya ma-identify ang mga lalaki na to kaga according siya hindi gid makita. Anong mga armas? May armas po, sir? Pamangkot na siya naton kina ko may nakita siya ng armas. According siya wala siya may nakita ng armas. According man ni siya may ginapamangkot with regards ni sa iya man nga kundi siya gaistar sa along na singkang kaya ginapamangkot siya with regards ni sa isa man katawo nga kung ano niya kakilala kag kung ano mga kangtanan niya di so para mo mala na ang ano niya kay hindi pa ma-recall kitang iba't ng mga details na mayara siya nag-mention pero butanta na sa investigation na yung subject na sa aton nga investigation para hindi ma-per nga aton nga pag-investigar. Hindi na pa pwede mag-default? Pwede nato hindi na ipag-divulge ma-update kami kagamo pa na ang ato ng tutukan sa kidnapping wala ni di exchange of money kaga dala man niya sa carnapping kung gani kay dalaman ang salakyan niya kung galing na recover naman nato. Bombo Carla. Mamazalde. So amo to no ang pahayagikan kay Police Major Leo Estopa regarding ni sa agin abdak Bombo Zalde Temera no sa nga pangalan nga pamangkot sa biktima ang kung ano bala ang kangtanan sa pangalan na ginahatag ako na ginasambit ang Bombo Zalde sa subong ti wala pa na waragwag o kung pahibalo sa aton Bombo Zalde no kung sino ini nga pangalan na ginapakilala sa biktima Bombo Zalde. Pero Bombo Carla matalupangdan nato no hindi gid siya abduction gid ang purpose ang pagkuha siya kay kun abduction na Bombo Carla ti ang pinakauna gid nga ginasiguro sa mga abductors ang ransom money bala Bombo Carla ti sa ilaya wala man sila nagpangayo sang kwarta mulan to iging kuha niya lang galing ang wallet sinang biktima yati ginapakamayo na lang agin bilin lang siya wala na siya ginsakit Bombo Carla. Amo gid gani Bombo Zalde no so gin pasalamatan man ini sa nga pamilya sa nga biktima Bombo Zalde kay tungod nga wala ini siya na pilasa no kung ano man dira ang natabo sa iya nga malain ang Bombo Zalde importante nakabalik ini siya nga safe sa iya sini nga pamilya Bombo Zalde. Pero sa karon mga Bombo Carla no mga ginalantaw pa nga motibo ti amo na ang kangtanan siya nga trabaho bilang sa bahin niya sang ti operar sa nga pustaanay sa bahin sa basketball kay sang billiards ti wala nato na hibaluan Bombo Carla basi dako-dako ang nga balor atong unod sang wallet sang biktima sang siya yang ginabdak pero posible man niya bangod gid didto sa ginapangita siya nga persona pangti madumduman nato na sa karon da wala pa man siya na link sa kaso sa mga illegal nga droga Bombo Carla. Yes, sa Bombo Zalde sa mo pagginingaton sini nga hibaluon sa kapulisan sa nga Police Station 6 kung ano pagini ang mga aktibidades o kung background sa nga biktima Bombo Zalde nga posible may kaangtanan sa pagkuha sa iya pagkawat sa iya pagkuha sa iya sini nga wallet mga sising Bombo Zalde sa mo ni nga sini nga hibaluon pagid sa Police Station 6 sa Bombo Zalde. Yes, Bombo Zalde ti akaron no ang shooting incident amo lang karon nato sini nga iga-follow up sa aton sini nga kapulisan sa Police Station 9 kag kung ano ang status sang duha ka mga biktima nga sa shooting incident Bombo Zalde. So idugang ko na lang gid diri no ang sitwasyon diri sa may area sa downtown area Bombo Zalde ti makita diri naton nga matulutobhay pa no ang palibot pero madamo na makita
sa mga salakyan nga makitaan nga nagapakagtupakarisanag na no alas 5:14 pa lang Bomozalde sanag na ang aton sini nga palibot diri sa may downtown area kun diri sa syudad sang Bacolod Bomozalde. Di mayo ayo gini mo ni oras Bombo Carla okay wala pa sang init makaguha ng mga pumuluyo naton kay makakadto sila yung pagdulungan especially sa mga magkakadto sa merkado Bombo Carla ti sanag nagin pwede nagin nila mabuhat nila mga buhagan Bombo Carla. Yes, sakto gid mo Bomozalde no 5:15 no. Sanag na ang aton sining palibot nagligal do 5:30 do amo pala ni ka sanag ti ano pa gidahan magtungtong ang 5:30 Bomozalde. Kita na gid naton si Haring Araw Bomozalde. Damang salamat mo Carla. Yes, Bomozalde so gikan diri ni si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Ato na batiyan si Bombo Carla may defensor ang balita naton dit nga natipon sang patrol sa subong nga aga mga kabombo tiyan mo to no ang sa aton nga nahanungo dito sa pangluthang nga nagluntad naman dito sa Barangay Pahanukoy sa karon na mo pala ng impormasyon nga nabato naton may duha ka mga biktima nga naigo kung sa diin inigin kilala kanday Michael Jupita 28 anyos kag si Jemar Berha ti wala pa kita sang edad no kun pilain na ining si Berha pang ti santos impormasyon nga nakuha naton si Jupita nga mayara ni siya sang igo sa iya nga abaga samtang sa paa naman kag sa batiis ang igo sining ni Berha mga kabombo. Sa pahayagan ni Bombo Carla kay na nagasakay ni sila sa motor sang sila yang gintiro sang wala makilala nga suspetsado tiyan mo pa na ginalantaw naton base bala mayari naman ding mistaken identity kay posible man mo nga natabuan lang nga pareha sila nga angkas ang motorsiklo lain gali ang target o kun isa sa ila nga duwa ang target yung isa yan nadalahig na ulamid lang. Pero dugay-dugay dugangan naton ni na mga impormasyon para bala mahibaluan naton kung mayara ng mga lead ang kapulisan mga kabombo na hanungo dira sa nagluntad nga shooting incident sa bahin na siya sang Police Station 9 mga kabombo. May dugang pagid no santo sa impormasyon nga nakita naton color white, color puti nga Rossi DL 150 nga nakasuksok sa helmet ang driver kag mayara siya nga back rider nga nagasuksok sa bonnet mga kabombo. Mo nang ginapahayag nga nagpangluthang naka-helmet ang driver naka-bonnet ang back rider kag puti nga Rossi DL 150 ang ginasakyan nga motorsiklo. Magapanumbalik kita no mga kabombo para naman naton nga hibaluon ang aton nga mga balita national, international kag iban pa pagkaligad gid lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagidla. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time. 20 minutos na nakaligat sa takna ng alas 5 sang aga. Ti mga kabombo, no, ti ato na nabatian kay ina ang ato niya mga balita diri sa lokal na hanungod dito sa shooting incident check sa abduction, no. Kadto naman kita sa mga pila naton ka balita sa national, ti sa bahin naman sang aton nga kongreso, no, ang 18th Congress last na nila nga session kahapon. Sa ilang pinakaulihing nga session ti kadungan man sini, no, magapanaog naman bilang Senate President si Vicente Soto III sa pagbulos na sang 19th Congress. Nagahatag man ini siya sang mensahe iya nga ginakabig nga valedictory address sa paraya sa mga sa mga mabilin nga mga senador sang 18th Congress nga makaupod pa sa 19th Congress kasubong man sa mga newly elected nga mga senador diri sa aton pungsod Pilipinas. Sunod di gani sa kay pahayag, no, ni Soto mga kabombo nga dapat halungan ang respeto nga ginhatag sa mga Pilipino sa Senado yati ginapanugyan niya gini nga dapat ipabilin gid ang integridad yang independence ang Senado. No, paderete hindi pwede nga pahanugutan nga maapektuhan bala o kon malaktan sang lamod politika ang pagserbisyo sang mga pumuluyo. Hindi na to pwede, no, hindi pwede nga biased ang paghatag sang serbisyo sang aton nga mga senado nga amo ang nagahuman sang mga layi diri sa aton nga pungsod Pilipinas kay kag naga-aprobar man sa ginaduso nga mga layi mga kabombo. Di amo nang ginapanugyan niya, no, sa mga mabilin nga mga senador kay siya tapos na iyang pagserbisyo last term niya na lang bilang dira sa Senado kag bilang Senate President mga kabombo. Amo na, no, sa karon ang iyang ginapanawagan ang iyang mensahe dito sa iyang mga kaupdanan sa Senado. Samtang sa piyakabahin, nagpahayag man nagapagwa man niya sang mensahe si outgoing Education Secretary Leonor Briones sa mga bag-ulang mga naggraduar naton gikan sa mga basic education nga mga estudyante, mga manunudlo kasubong man ng ilang nga mga guardians. Bangod yati natapos ng academic year 2021-2022 mga kabombo. Apisar pa sinati hambal niya gani natapos nila. Dako gidang pagpadayaw niya ang kadungan sa pagselebrar, no, sa milestone. Siyempre subong lang liwat nakapatigayon sa iba niya sang mga graduations bala nga face to face ang graduations mga kabombo sa tunga-tunga sining nagaluntad nga pandemic, COVID-19 pandemic diri sa pungsod. Dako nga kadalagan selebrasyon para sa subong nga school year ang nahanungod diri sa paggraduar na sa mga estudyante apisar pa nga may COVID-19 pandemic. Amo ginang isa sa ginapadayaw niya hambal niya gani again pahayag niya gani ang tema sa subong yang school year, no, ang end of school year rights team. Amo ni siya ang K-12 graduates
pursuing dreams and fostering resilience in the face of adversity. Abot silingon na bangod sa sining sitwasyon ng aton yang mga kabataan, ng aton yang mga estudyante, makita silang resiliency. Nga kabalo sila mag-arabala makasabay sila bisan niya sang may pagbag-o sa aton yang sitwasyon, bisan niya hinali na lang golpeada na lang nadula ang face-to-face classes, ti dako nga pagbag-o sa educational system diri sa pungsod, ti apisar sinaya nahimo gihapon nila nga makagradwar. Sugang pangabalitan national, ti dismayado no mga kabombo ang Department of the Interior and Local Government sa Facebook. Dismayado niyang DILG sa Facebook bangod ya nag-request na sila kuno sa Facebook nga i-take down ng mga pages nga nagapromote sang illegal nga isabong. Diya pang suno kay DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya nga tubtob sa karon ang ilang nga request ang ginpadala nila ya sa Facebook, wala pa sang reply gikan sa social networking site sa subong no kay may ginahatag na sila mga kabombong nga mga page, Facebook page kasubong man nga mga groups no mga kabombo nga luyag nila ya nga dapat i-aksyonan, dapat nga i-take down na mga kabombo. Mayara sila sang listahan sang pages, sang groups, sang accounts, kag sang mga sites nga muna ako ng mga magluwa sa mga nagapahampang mismo sang illegal nga isabong, mayara iya sa mga nagainganyo sa mga pumuluyo. Hambal ganin nila ti ang Facebook isa ka business entity, ti dapat ya sa pag-operar sang Facebook diri sa pungsod Pilipinas magsunod man sila sa kung ano ang layi diri sa pungsod. Especially no nga gina-aprobahan na sa aton nga Presidente Rodrigo Duterte nga ining isabong illegal nga aktibidad ti ginpauntat na gani mga kabombo. Samtang sa ato naman nga balita sa luwas sang kon sa dugang paginaton nga balita lokal no ang ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o kanang PAGCOR kasubong man ang Philippine Charity Sweepstakes Office o kon PCSO, sila ni siyang natalana nga mag-alokar sang ilang nga mga pondo agod nga mapunduhan mahatagan funding ang Universal Healthcare o kon UHC law. Aton nga Universal Healthcare diri sa pungsod Pilipinas, nagpagwa sila ang PCSO ang PAGCOR sang joint circular kung sa din dira nakadetalye ang ilang operational guidelines para sa ila no kung paano nila i-remit ang mga pondo sa General Appropriations Act o kon GAA bilang national government subsidy para ya sa pag-improbar sa benefit package diri sa aton nga UHC, Universal Healthcare mga kabombo. Ang ginpermahan ng PAGCOR Chairman kag CEO Andrea Domingo kasubong na ni PCSO Chairperson Anselmo Simeon Pinili mga kabombo. Ang UHC law o kanang ginatawag nga Republic Act 11223 santo diri no katunga sang share sang national government gikan dira sa income sang PAGCOR kasubong man sa 40% nga charity fund sang PCSO amo na siyang pagagamiton nga pagpondo sang Universal Healthcare Program mga kabombo. Hindi makabulig man no, sa aton mga pumuluyo kaya ang UHC law nga ginaprubahan siya sa Pebrero 2019 ni Presidente Rodrigo Duterte dira ya automatic gina-enroll ang tanan nga Filipino citizen kalakip na mga OFWs naton sa aton nga PhilHealth nga kung sa diin mayara sang expanded na coverage, hindugangan ng coverage ang ginalakipan na karon sang libre nga konsultasyon o consultation fees, laboratory test kag iban pa nga mga diagnostic services mga kabombo. Apang apisar sina ang nasambit yang benefit expansion sa bahin dira sang libre nga konsultasyon sang laboratory fees sang diagnostic services suno pa sa PAGCOR marilis paninila sa PhilHealth paagi sa GAA sa 2023 pa mga kabombo. Mo na no samtang kadto naman kita sa mga balita naton sa luwas sang pungsod
sa bahin naman niya sang Estados Unidos, no? Ti ang US nagpahayag sila nga magapadala sila sang mas advanced nga rocket system dito ya sa Ukraine agud yang mabulig sa gyera. Kaya naibaluan naton nga ang Estados Unidos, no, ti bangod yang hindi katapo sa NATO ang Ukraine, hindi sila makadirekta, makabulig, makapadala sang puwersa dito sa Ukraine. Ti pinaagi sa pagpadala sang armas ang ila ginahimo nga pagbulig. Ti sa karon ang ginapadala ni nila nga panibag-o, no, nga rocket system nga ginapahayag nga iniya ang mas mas mabaskog kang mas layo ang masarangan niya ni nga target ang ginatawag nila nga HIMARS o kon High Mobility Artillery Rocket System. Kung sa diin mayari ni siya nga precision guided munitions kaga mas malayo ni siya ang malabot niya sang sa ginagamit sa karon sang Ukraine. Kaga nila masapos kuno nga iguon sang Ukraine kuno ang ilang nga target bangod sa panibag-o ni siya nga ginpadala ang mga HIMARS. Ti kabahin ni siya sa $400 million nga package nga ginaanunsar na sadto sang Estados Unidos nga ginalakapan sang air surveillance radar dugang Javelin short range anti-tank rockets, artillery ammunition, helicopter kag kasubong man mga salakyan, no, nga pwede magamit kag may dugang pa nga mga spare parts mga kabombo. Sa dugang pa naton nga balita sa bahin naman sang aton sa Vatican, no, si Pope Francis nagahigyo ni siya nga hindi kuno pagamiton ang grains o kon ang wheat na balang nga ginagamit, no, ti kalabanan niya dito ya sa western countries. Wheat ang ginagamit o kon masami sila yang ang ginakaon nila hindi rice kundi tinapay mga kabombo. Basic ingredients gina nagapanguna ganyan ingredients sa pagguman sang tinapay ang wheat ti hambal niya gani ni Pope Francis hindi siya dapat niya gamiton bilang accessory sa war, no, mga kabombo o kon bilang armas sa gyera mga kabombo. Kaya ginagamit ni siya kuno bilang armas sa gyera kaya suno pagani sa kay Pope Francis nga ti pinaagi sa mga sa gyera dito sa Ukraine kag sa tunga sang Russia kag kasubong man sa ginpapanaog nga sanctions sang western countries sa Russia bangod dira sa invasion ti bangod sina nagakapunggan ang mga deliveries exportation sang nasambit yang nga wheat ti ginalantaw nga makatuga siya sang lapnagon nga kagutom. Samtang sa dugang pangabalita sa luwasang pungsod sa bahin naman sang China may nagluntad nga linog ti nagtuga gid ni siya sang 4 ka mga napatay kag 14 ka mga napilasan. Nag-igo gid sa bahin sang southwestern China kahapon kung sa diin ang una nga pagtayog 6.1 magnitude sa bahin sang Sichuan province 100 kilometers west sa gikan sa provincial capital nga Chengdu. Ginsundan pa ini sa ikaduha nga pagtayog nga 4.5 magnitude nga linog kung sa diin ara iya nagtupa naman sa Katupad nga county kag didto na may napatay nga 4 ka persona kag 14 ang mga nasamaran. Sa karon ang ang Chinese government ilabi na dito sa Yaan ang nag-deploy man sila sang kapin 4,500 nga mga personnel gikan sa emergency rescue workers, firefighters kasubong man mga militar. Mga kabombo, no, kadto naman kita sa mga balita naton sa diri sa Western Visayas. Tie up kita dito sa aton nga sister station sa bahin niya sang Western Visayas. Yan nasa piya ka linya, no, ang aton nga sister station sa Western Visayas. Kamin. Yes, good morning, Bombo Radyo Bacolod. Bombo Radyo Iloilo, ang mga balita naton diri, no, nga natipon sa syudad sang Bacolod. Magapang una kita sang nagluntad na naman na Bombo Iloilo nga shooting incident dito ya sa diri naman sa aton sa amon sa syudad sang Bacolod kagabi ni siya mga kabombo, no, sa bahin niya sang puro ka
diri sa isa ka barangay man diri sa aton sa amon sa syudad sa Bacolod kung sa diin ti sa initial nga impormasyon nga amon nga nabaton ti mayara nasang duha ka mga napilasan nagasakay ni sila sa motorsiklo nga ginkilala kanday Michael Jupita 28 anyos kag Jemar Berha. Si Michael Jupita ginapahayag nga naigo ni siya sa abaga samtang si Jemar Berha naman ang naigo sa paa kag sa batiis. Di sa karon wala pa sang dugang impormasyon no, kung kumusta ang kahimtangan ni sa mga ini apang sila pilason gindala sa ospital kag wala man nahibaluan ang motibo. Apang santo sa nabato naton nga impormasyon ang mga suspetsado nakasakay sa puti nga Rusi nga 150 nga ang driver sina nakasuksok sang helmet kag mayara siya nga back rider nga nakabonet. Panasa karon ng padayon niya ginaimbestigahan man sang Bacolod Police Station 9 ang nahanungod dira sa nagluntad na naman nga shooting incident nga subong na lang liwat nga natabo diri sa syudad sa Bacolod makaligad ya sang masubra na isa ka bulan. Samtang sa piya ka bahin kahapon Bombo Iloilo may nagluntad naman diri nga abduction sa syudad sa Bacolod. Ti ang gin-abduct ni siya ginkilala kay Ricky Von Apuhen 34 anyo sa sang barangay Kabog, Bacolod City. Gin-abduct ni siya no sang aga kahapon pang ti alas 6 ang gabi nakita ning iyang salakyan sa bahin niya sang barangay Sumag mga kabombo. Samtang ati magluwas dira pagka alas 8 sang gabi ini siya nagkontak sa iyang pamilya. Ti santo sa iya ginwigit siya. Ti santo sa CCTV footage no nga naginlik apat kabilog nga mga persona ang nagsulod na siya sa salakyan kung sa diin ti ginwigit to siya kuno sa bahin sang Bago City Cemetery diri sa syudad sang akon sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang ginpahayag sini nga sang pag-abduct sa iya gitabunan ang iyang mata apang ti sa umpisa no kag sa pagkapagwa sa iya wala man siya nakita nga armas dito sa mga suspetsado apang ti gina-interrogar ni siya kung mayara nga ginahatag siya nga pangalan no sang isa ka lalaki ginapamangkot siya kung kaano-ano niya kag kung ano ang koneksyon niya dito sa lalaki kag kung ano na niya kadugay nga kilala. Sa karon na wala pa na ginbuyagyag sa kahanginan kung ano ang pangalan sa tong lalaki kay kabahin pagani sa ilang nga investigasyon. Magluwas dira tigin kuha man sa iyang wallet kasubong man ang iyang singsing kaga ti mo nagin ang kasubong man ang iyang cellphone. Ti bangod sina wala siya sang cellphone naghulam na lang siya Bombo Iloilo Bombo Radio Western Visayas sang sang cellphone sang taxi driver nga iyayagin sakyan agod nga makabalik diri sa syudad sang Bacolod. Sa karon na muna no ang ginatulok nga mga mahimo nga motibo ang iyaya nga trabaho kay isa ni sa ka game operator kung sa diin niya siya ni sang nagapatigayon bala sang pusta anay sa mga basketball kag billiards si posible kuno suno sa mga kapulisan nga bangod ya sa kwarta man yung hinahuptan sini kay dako man ang pusta sa billiards sa basketball nga among gin-abduct siya o kun bangod didto sa lalaki no nga ginapangita sa iya. Sige. Saylo kita, tsakero naton ang bahin naman sa Bombo Radio Bombo Radio Rojas sa pihak nga linya. Sige, yara na sa pihak nga linya naka-standby ang Bombo Radio Rojas. Bombo Rojas, maayong aga. Good morning, Bombo Lindsay, kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas, sa Mondria Syudad sang Rojas, kag Bugos nga probinsya sang Capiz. Atong si Melvelin Daradar bala, Bombo Radio Western Visayas nga dakpan dira sa isa ka entrapment operation dira sa may bahin sang isa ka mall sa Mandurriao, Iloilo, ti nakapiyansa nagbayad sang 36,000 pesos bilang piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan kag munagani no hilway naman ining si Melvelin Daradara. Diri sa Capiz bantog naman ini siya diri no nga may gintalagyuhan amo na gani ngara naman siya nagpamulya dira sa may bahin sang Iloilo ay siya diri nadakpan sa Rojas City ambot kung sino diri ang may kakulangan sa
amon diri kay man sa barangay may record siya mo nga way gani nagabayad sang utang kag madamo naman siya diri sang mga nadalaganan nasang iya nga utang kag may ginpang scam naman siya diri allegedly sa may syudad sang Rojas. Nagtaas kilay sang pila ka mga natuntuhan niya nga nakabayad na naman siya sang iya nga piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Sa tugay namon diri nga mga balita ti ang ining utod ho nga lalaki nag-apas sa iya dito utod man nga lalaki sa may Carcel sa Rojas Component City Police Station bangod sa kapareho nga kaso pagduso sa illegal nga droga. Ining si Oriel Arandez sa barangay Punta Tabok na dakpan kapon sa ginkasang drug by bust operation sang gintingog nga pwersa sang Provincial Drug Enforcement Unit o kon PDEU kag Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA sa may bahin sang barangay Dinginan siniman nga syudad. Nakuha siya ang tatlo tanan ka sachet sang ginapatihan nga shabu 7,000 pesos nga drug by bust money. Ang shabu ti ginabulubantag may kabugaton nga 80,000 pesos street value sini may street value nga 80,000 pesos kag cellphone kag motorsiklo. Natigayon ni siya nga madakpan gani matapos man nga ti ano naman ni siya kumbaga balaan naman nga nagaduso ini siya sang illegal nga droga. Iyang utod nadakpan sa to nagligad nga binulan sa bulan sang Marso siniman nga syudad nga naggaduso man sang illegal nga droga. Ti reunion sila dito sa sulod sang Carcel sang Rojas Component City Police Station. Kag may isa diri ka bata no, isa ka tuig kag 4 ka bulan no nga bata nga babayi ang ginapahayag no na sapwan na lang sa nagligad to nga semana bulan pa sang Mayo pero ti ang pagpati diri sang pamilya gani sa karon nga ginaaligar ti kalaay man ini nga ihambal man do ang kapis na lang yab kilala sa muni pero ginaligar sang pamilya nga posible ti may kahimuan to ang malain nga espiritu manasapon ilang isa ka tuig nga bata nga babayi sa may hindi man siya matawag nga buboy no kalog-kalog lang bala may ara sang nagapundo nga tubig masami ginaimnanan sa mga kasapatan dira kag nakagwa sa ilang nga balay ining nasambitan ang bata nga babayi kag nagkadto dito sa amo nga sa likod sang ilang nga balay kag dito na lang gani na sapwan. Hindi man siya matawag nga nang madalom ang tubig. Kinapahayag nga daw mga ano gani lang do kung sa normal nga tao bala do ara lang siya nga tiilang ang kadalumon sang tubig ti way posible no ang pagpati sang pamilya nga way to yan nalumos kag sa karon na ilang aligasyon amo na gani may kahimuan ang malain nga espiritu sa pagkamatay sang ilang himataang. Amo lang ina so far mga balita diri sa amon syudad Kabugos nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombolinsi. Kamog nga salamat Bomborita Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Mayong aga Bombo Lensi, mayong aga Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, isla sang Boracay, kag bilog nga probinsya sang Aklan. Una diri nagpatigayon sang ining clean up drive ang grupo sang Smoke Free Aklan dito sa may bahin sa isla sang Boracay. Kasunod man sang selebrasyon sang World No Tobacco Day ko nagligad nga or sang nagligad nga Mayo 31, 2022. Kay ti suno sa ini nga grupo particular kay Ray Padilla ang ini nga coordinator sang Smoke Free Aklan nga daw makaalarma ang ini nga pagkinalhit sang upos sang sigarilyo dito man sa Bibe sang Baybayon sa may bahin sang isla sang Boracay. Ang iba ng ila upos sang sigarilyo ginalubong lang sigon sa ini nga maputi nga balas dito sa isla sang Boracay.
Samtang Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, ang speaking man no sang ining drug operation or drug bypass operation sang aton nga katapos ang kapulisan ay kahapon ginpakipag-angutan namon ang Police Regional Office pamaagi man kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang ini nga tagapamaba sang PRO6 kung sa diin iyaman ginpahayag nga apisar nga matapos na ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte iyaman niya ginpasiguro nga magapadayon ang kampanya sang PNP when it comes sa ini nga illegal nga droga. Particularly diri sa aton sa Western Visayas padayon ang ilang pag-monitor kag kung sa diin may ara nga mga mabahol nga mga na-recover nga illegal nga droga dira sa may bahin sang Negros Occidental kag didto man sa may Bacolod City. Samtang sa piyak nga parte may ara man nga mga damo naman nga mga barangay ang hilway naman sa ini nga illegal nga droga kay man base sa pinakaulihing nga datos sang Philippine National Police may ara na sang masobra 87% sang mga barangay diri sa aton sa may bilog nga Western Visayas ang ginapahayag drug cleared na. Samtang Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas ti makaluluoy manini nga 2 anyos or 2 ka tuig nga bata diri sa amon sa may banwasang Kalibo nga ginapahayag nagpositibo ang iya resulta sa medico legal kag ang problema no kag ang mahambal nato nga masubo-subo nga balita ginhimuslan ini siya sang iyaman mismo nga kaugalingon nga tiyo kay kang nagtaliwan nga mga inadlaw why pa inigin pa broadcast why pa inigin hilabtan kay man why pa gid na ila nga mag buhi sang ilang nga pahayag ag magtimbang nga parte kag hulaton lang gid anay ang resulta sang ini nga medico legal kay kahapon lang gid gin-inquest na ang ini nga suspect matapos nga magpositibo sa medico legal ang ini nga 2 ka tuig nga bata akag ini pamatuod nga iya gid ginhimuslan ang ini nga biktima. Ang background sini Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas may outing sila nga magpamilya ginhagad man sang pamilya sang biktima ang ini nga pamilya sang suspect kay man magpamilya lang man sila sang nag-outing sila sa isa ka baybay no naligo sila sang pagpauli ginpaligsan sang iya ina ang ini nga bata kay man syempre agud nga maging malimpyo no kay halin sa tubig dagat no ginpaligsan nagreklamo ang bata nga hindi siya magpalimpyo sang iya kinatawo kay man nagasakit sang buitan sang iya ina agud tani nga limpyuhan ang ini nga bata kag waay man sang masambit nga iba ng bata kundi nagasakit ang iya kinatawo kag ang pangalan sang iya tiyo langgid ang iya sine nga ginasambit. Dito nagkaideya ang ini nga ina nga ti basi may ginhimo ang iya tiyo kag basi nga amugid no natigayon niya gid nga ginimuslan or ini nga may ginhimo gid siya sa ini nga bata kay man nagasakit gid ang iya sini nga kinatawo. Amo lang ini so far ang amon nga mamalagkuan nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombolensi. Damo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga nagapanguna nga balita king kalipay man diri sang alkalde namon sa syudad nga matapos gin-aprobahan sang Senado sa third and final reading ang House Bill number 10464 ukon ang hagna sa pagpatukod sang Iloilo City Hospital. Ginpahayag dariya ni Mayor Jared Tranyas nga datuman ini kadako nga mabulig sa nasambit nga proyekto pananglitan nga iniyaang mapatuman bangod hindi ilang ang mga taga-syudad sang Iloilo makabenepisyo sini kundi mangin taga-probinsya man sang Iloilo. Sa pihak nga bahin nagsaka na sang 21% ang record nga vehicular accident dari naman sa may probinsya sang Iloilo. Kung sa diin 1,383 gid diri ang na-record nga disgrasya sa dalanon humalin sang January
tubtob sang Mayo subong nga tuig. Ang pinakamataas dari nga numero nga na-record amo gid sa Banwa sang Pavia, Iloilo kun sa diin sang damlaglang dira man niya natabo ang aksidente sa dalanon kun sa diin nabungguan sang SUV ang magkahagugma kundi patay gid. Samtang sa iban panamon dari nga mga balita naka-record kami diri sa may syudad sang Iloilo sang 5 ka mga panibagong nga kaso sang Omicron subvariant BA.2.12.1. 5 tanan dari gid halin sa may syudad sang Iloilo, 3 dari ang returning overseas Filipinos halin niya sa Estados Unidos kag 2 naman ka mga local cases. Di wala man sa nga dapat kabalakan diri Bombo Radio Western Visayas kay recovered naman ini tanan o galing ang ginakahangawan diri namon nga base bala may makahutik kay Presidente Duterte nga may mga kaso kami disang Omicron subvariant kag mga desisyon ang presidente nga i-alert level 3 o kung i-alert level 2 kami dari balahaw. Hindi man kontani kay favorite gini nga daan ni Presidente Duterte ang Iloilo, Bombo Zaldi. Amo kita Bombo Lensin, no? Tay isa pagid sa kahangaw naman na naton kung magsaka-saka ang status dira sa Iloilo, ti apektado man ang ibang nga bahin sang Western Visayas, ilabi na ang sa aton nga travel sector, no? Nga ti mabulubudlayan naman sa pagbiyahe ang aton nga mga pumuluyo pagtabok-tabok kay naibalwa naton nga mga pumuluyo naton ya ang Negros Island, ang Panay Island, tupad balay lang na Bombo Lensin. Kaya mo gid di matuod nga ti masobra man kami di actually sa 100% naman nga mga nakakumpleto sa mga pagpabakuna o galing kay ti kinahanglan paabi ang ining booster shot. Di sa Iloilo City masobra pa lang 30% ang nakabaton sang first booster shot o kon first dose ang booster shot. Daraya sa inyo sa may Rojas, Bomborita, kamusta darang pagbaton sa mga pumuluyo sa bakuna? Kaya sa amon Bombolinsi, no, madugay na to nga naulabot namon diri ang kumbaga ang porsyento bala sa mga nakapabakuna sang ilang COVID-19 shot or COVID-19 vaccine. Pero ti sa booster shot amo ni sa karon ang kampanya pagid ang amon diri nga Department of Health Capis kagamon ng Capis PHO sa mga magapabakuna sa booster kay man daw kumbaga sa baligya katumal sang booster shots diri sa amon sa Capiza. Pero ti sa sa sinainyo dira nga na record nga cases sa sang Omicron nga subvariant ti nagapati kita nga why na sang pagtaas pa sang alert level status Bombolinsi hasta magtapos ang termino ni Presidente Duterte mo ginangiya nga ginpromisa kag Bombolinsi. Teka bay pagid lang kay ti ang mga close contact man diri sa nga 5 ka mga na-infect sa nga Omicron subvariant ginpang test naman kag lunsay mga negatibo sa COVID-19. Pero maiba ako nga napatay gid ang bata dira Bombo Radio Kalibo tungod gid sa nga pagpanghimulos sa nga iya nga tiyo Bombo April ang tiyo nga ni sa side nga ni sang iya nga iloy o kun sa amay. Bombo Lensi, hindi napatay, no? Nag-positive lang sa medical legal nga siya gid ang kumbaga ginhimuslan o kung natandog gid ang iya nga kinatawo. Kaya ang iya tiyo, no, ini ang amo igbanghod sang asawa sang ang ina or iloy sang ini nga bata igmanghod man sang ini nga asawa sang suspect. Amo na nga tiyo gid niya Bombo Lensi kag ililiping lang gid ang ilang nga mga panimalay. Amo na gani nga kung may outing dasig lang gid o kung madali lang gid hapos lang gid ang magsinggit sang outing ta, no? Kag magulupod sila kadto sa baybay. Pero ato gani after sang outing nagsakit na ang kinatawo sang ini nga 2 anyos nga bata Bombo Lensi. Teka bay pa nga maimbestigaran ni maayos ang mga kapulisan man dira sa may bahin sang Kalibo. Tuman ka manyak sa lamharon nga edad datan dugo niya payayang ining bata nga ni. Sige, alang-alang na gid ang ako nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamang iyo salamat.